Nagapati ang isa ka human rights lawyer nga dako ang impact sa international community sang natala nga pagkatubang ni former President Rodrigo Duterte sa International Criminal Court o ICC. Ini para sa confirmation hearings ang iya murder charges sa masunod nga bulan. Sa interview sa nga Bombo Radio kay Attorney Gilbert Andres, iyagin pahayag nga ang kaso ni Duterte ang magkapamatuod nga patas ang ICC kag wala lamang ininaga sentro sa isa ka kontinente. Sunod sa iya, inipagod sa Masami, sa mga pungsod sa Africa nagahalin ang ginapasakan sang kaso sa ICC, apang subong naghalin sa Asia ang mayara sang kaso. Pahayag niya magapakita manini nga wala sang ginapili ang ICC pag-abot sa iso sang human rights kag rule of law. Si Andres ang isa sa common legal representatives nga para sa tanan nga biktima sang drug war sa Pilipinas sa kaso ni Duterte sa ICC. Siya man ang executive director sang Center Law Philippines. Nabaluan nga magluwas kay Andres, gindesignate man si Attorney Joel Butuyan bilang abogado sang drug war victims. Ang duwang napilian bangod man sa ilang eligibility nga wala sang record sang inappropriate conduct kag wala man sang conflict of interest sa kaso. Ang confirmation of charges hearing bato kay Duterte ang natalana sa Pebrero 23 kag ginalauman nga magalawig tubtob sa Pebrero 27. Impact sa international community, work ng international criminal justice system. Importante sa ICC para ipakita patas lang. Ang focus niya is any international crime anywhere in the world. Ang meaning at significance para sa international community. At syempre, ang respect for human rights and the rule of law. Expect po natin na itong proceedings na to, 4 na araw at least, at ito pong proceedings na to, magbibigay po ng mga argumento ng prosecutor kung bakit dapat ituloy po sa trial proper yung charges po laban kay Mr. Duterte. Number 1, si Attorney Gilbert Andres.